sa balon sang shabu nga nakuha sa iya. Kag sa number 8, traffic enforcer nga anay katapos ang kafuang patay matapos ginpaarakan luthang sa mga armado nga persona. Patay ang traffic enforcer sa siyudad ng Escalante nga si Jolito Limbaga matapos paarakan sa mga armado Martes ang aga sa barangay Paitan sa Escalante City. Suno sa investigator nga si Police Staff Sergeant John Ray Lopez sakay sa iyang tricycle ang biktima sang siya ang ginapapundo kag ginpapanaog sang kapinapulo ka mga armado nga persona kag ginpaarakan luthang. Nakuha sa crime scene ang 4 ka basiyo sang M16 kag duha naman ka basiyo sang 9mm pistol. Si Lopez nagsiling nga posible katapos ang New People's Army ang sa likod sa pagpatay kay Limbaga bangod ila natukiban nga siyang isa ka anay CAFGU member. May posibilidad man suno sa pulis nga ang mga armado nga nagpatay sa enforcer amo man ang mga suspect sa pagpatay sa driver sang patrol car sang PNP sadtong Oktubre 10. Kag sa number 7, Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nagpahayag nga ang mga hotel kag restaurant sa Bacolod handa na magbaton sa mga turista. Karon nga nagdubo na ang mga kaso sa COVID-19 sa Bacolod City, ginpahayag sa Chief Executive Officer sa MDCCI nga si Frank Carbon nga nakahanda na nga magbaton sa mga turista ang syudad. Suno sa iya, madamo na nga mga hotels, restaurants kag resort sa Bacolod ang nakakomply sa pagsulundan sa National Interagency Task Force sa pagpatuman sa minimum health protocol sa ilatag sa kamang establishmento komersyal. Pero ginpahayag ni Carbon nga may kabudlayan sa karon ang pagkadto sa mga turista sa Bacolod bangod nga wala pa nakabalik ang commercial trip sa mga craft kag ro vessels kag may nakabutang pagid sa gipapanawag ng executive order ni Bacolod Mayor Evelio Lunardia nga ginatumilian pa ang travel for leisure sa syudad. Nagkalaom ang MDCCI nga kung ma-downgrade na ang community quarantine status sa Bacolod sa modified general community quarantine sa marason nga bulan, magabalik na ang mga commercial trips kag pahanugutan na ang mga turista sa syudad. Gindugang pa ni Carbon nga kung mahimo makahatag ang lokal nga panguluan sa naryo nga palangabuhian sa mga displaced workers samtang nagamat-amat man bangon ang mga negosyo, tubtob nga magbalik sa normal ang ekonomiya. Kag sa number 6, ang pag-alalay sa mga estudyante santo sa ilatag sa kinahanglanon ang labing kinatinguan sa mga manunudlo sa bagong sistema karon sa pagtuon. Ini kag iban pa nga mga pagpanghangkat nga ila ginaatubang sa sining. English Creative Writing ang ginatudlo sa senior high sa Negros Occidental High School ni Hanimar Ponteras. Ang panibag-o nga sahi sang pagtudlo sa mga kabataan karon suno sa iya daw kasubo nga ginatakos ang kalawig sang pasensya sang manunudlo. Modular learning pagi sa digital kasubong man print ang ginagamit sa NOHS. May 40 tubtub 45 siya ka estudyante sa isa ka klase kag sila ang nagapakig-angot paagi sa group chat. Indi malikawan suno sa iya ang sulit-sulit nga mga pamangkot. Wala labot diri, labing ginatinghuan man nila nga mabuligan ang mga estudyante santo sa ila nga mga kinahanglanon. Mindful ka man kung ano ihatag mo nga instruction sa kabataan para maintindihan gid nila. You have to consider man nga ang may ban ka nga students nga gabi lang sila ka-connect. Sa siningan new normal, nagasimpon man ang imo nga personal concerns kag ang imo nga trabaho sa balay. Pero para kay Joan Abalayan nga English teacher sa junior high, wala labot nga kasubong man ang iya nga ginaatubang, may pagpanghangkat pagid sa iya ang bag-o nga sistema. Na-master na niya ang ginatudlo sa sulod sang 29 ka tuig, pero ang mangin tech-savvy, isa sa iya nga ginhatagan tiyempo kag labing gintinguhaan. Di ako sina-conversant, but sinigani i-embrace lang gid namon ang change nga nagkakatabo because we wanted to make ourselves relevant gyapon sa mga needs ng kabataan. Kaya ang primary gid nga sa amon mind is paano namon ang mga learners makater. Paagi sa paghatag sang feedback, ma-assess ang paghangop kag ihibalo sa mga estudyante sa mga natalakay. Sa isa ka semana may napain nga schedule para sa student-teacher interaction. May self-assessment man gani ang mga estudyante para mapatod sang manunudlo ang intervention
nga ipatuman. Labaw sa tanan, ginahaylo ang mga estudyante nga mangin bukas kag magpakig-angot sa mga manunudlo. Ako personally, kung mag-PM ang bata, ginakulan ko gid sila. Kailain kung gistoryahanay mo sang sa do ka personal, mabatyagan sang bata ngay si ma'am may concern gid dili sa akon. Sa klase, hindi man alalangay ang igkasangkol sa mga estudyante sa paghangop, pero ang labing importante nga may matun-an ang mga kabataan suno kay punteras. Ang essence, subong sa new normal mo, it's not about kung sino una ang nakatapos, kundi ang most possible nga learning nga makuha sang bata sa amo na nga sitwasyon. Dako man ang papel sa mga ginikanan nga labing ginahaylong magbulig sa kabataan. Ang bag-o nga pamaagi karon, mas nagapakita nga hindi lamang yara sa estudyante kag manunudlo ang kadalag-an sang edukasyon, kundi pati na ang pagbuylog sang komunidad. Kag sa number 5, may duha ka mga migrant workers sa kada nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa kay Zephyr Kailian, ang incident commander sa Provincial Incident Management Team, kahapon nila nabaton ang resulta. Sa karon may 8 na ka mga sakada ang nagpositibo sa virus. Ini sila ang na-isolate na. May 1,800 na ka mga sakada nga nag-abot sa probinsya gikan na Tike. Ang pinakaulihi ang nag-abot kahapon. Ginapaabot nga may 4,000 tubtub 5,000 ka mga sakada nga mag-aabot sa probinsya. Nagahinyo naman si Kailian sa mga contractor nga magpakig-angot sa probinsya sa kada may mag-abot nga sakada agud nga maging masulhay nga mahanda na kadaan ang mga nagakaigo nga dokumento, ilabi na nga ini ang ilang ginapaidalom sa swabbing pag-abot sa puerto. I-ensure nga hindi kasakay ang ini nga migratory workers without coordination diri sa aton sa kay mabudlay para sa aton para mag-arrange na naman sang ilang nga swab para maswab sila. Kag sa number 4, Bacolod City Health Office ang hindi na magbaton sa mga magapakonsulta nga may sintomas ng COVID-19 sumugod sa Lunes. Ginpahayag sang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center nga si City Administrator M. Ang nga tuyo sini nga pangapinan ang ikaayong lawas sa mga nagabusong nga iloy nga nagakadto sa lying-in clinic sa sulod sang compound sang CHO para magpakonsulta. May nabaton man nga report ang EOC nga may mga nagabusong nga mga iloy nga nagpositibo sa virus kag ini ang hindi luyag nila nga matabo. Sumugod sa Lunes ang mga pumuluyo nga may ginabatya nga sintomas ng COVID-19 kasubong sang ubo kag hilanat ang mahimo makapakonsulta sang libre sa Bacolod Respiratory Outpatient Center nga nahamtang sa Base Center. Humalin las 8 sang aga, tubtub las 12 sang udto. Samtang base sa records ng EOC, may yara karon sang 56% nga bed utilization rate ang 7 ka mga ospital sa syudad para sa mga pasyente nga positibo sa virus. May yara man sang 628 ka mga available beds sa mga eskwelahan nga ginhimo bilang quarantine facilities sang syudad. Kag sa number 3, moratoryo para sa mga stranded individual nga magapauli sa Victorias kag San Carlos City ang inaprubahan na sa Regional Interagency Task Force. Sunod kay Zephyr Kailian, ang Provincial Incident Management Team Commander, nabato na nilang resolusyon ang mga nag-aabiso na sila sa mga luyag pagpauli sa Victoria City kag San Carlos City nga yara sa Manila, Cebu kun Bohol nga hindi anay magpadulong sa puerto kun airport bangod hindi pa sila makasakay bangod sa moratorium. Oktubre 23 tubtub 30 ang moratorium sa Victorias kag Oktubre 23 naman tubtub Nobyembre 6 ang sa San Carlos City. Sunod kay Kailian, ang hinyo sang LGU tuga sa pagkapuno man sa ilang mga quarantine facilities. Iga-endorse naman sa PIMT ang hinyo sang Cali City nga moratorium para man sa mga luyag magpauli sini nga mga pumuluyo. Hindi na sila pagpasudlon. Yes. Ang airline kag ang aton nga mga barko will be given a copy of the resolution and sad to say to tell the LSIs of San Carlos and of Victorias that they are now in moratorium stage. So meaning hindi na kamo mag-attempt nga magkatuan sa airport kag sa mga ports to come home.
Kag sa number 2, syudad sa Kabankalan na may pinakamadamo nga kaso sa COVID-19 sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental base sa ginpagwa nga datos sa Provincial Incident Management Team. As of October 21, may 153 ka active cases ang syudad. Sunod kay Mayor Pedro Zaico, nagpatigayon sila sang mass testing sa nagliligad nga semana. Gani sunod sa iya na nga ginpaabot ang pagsaka sang kaso. Pero sunod sa alkalde sa nagliligad nga inadlaw, iya naman nakita ang pagnubo sang ilang nga kaso. Sa datos sang Kabankalan, matapos ang 3 ka adlaw nga wala sang may na-record nga kaso sang COVID-19, ang bag-o nga kaso gin-report sang October 21 naman ukon kahapon. Isa ka 69 anyos nga lalaki ang bag-o nagpositibo sa virus. Sa mga barangay sa syudad, ang Barangay 9 kung sa diin napahamtang ang relocation site nga damlag pa, ginpaidalom sa lockdown na may pinakamadamo nga kaso nga na-record, 52. Pero sunod sa alkalde, may 3 na lamang ka mga balay sa among nga lugar ang napabilin sa lockdown. Mas ginhugot ang pagpatuman sang health protocol sa syudad. Ang wala nagagamit sang mask kag sala nga paggamit sang mask ang ginamultahan sa 200 pesos. Ginpatuman man ang liquor ban, padayon man ang training para sa mga contact tracer. Ginalauman sa alkalde nga ma-flatten ang curve sa masunod nga semana. Pero sunod kay Zaico, may 500 ka mga stranded individual nga ginapaabot naman gikan Manila, Cebu kag Bohol. 139 naman ang recovered cases. May isa nga nagtiliwan nga nangin positibo sa COVID-19. Sa reports ng PIMT, nagasunod ang Silay kag San Carlos sa may pinakamadamo nga kaso. Tumaas ang amon nga kaso diri kay nagmass testing kami Pero kung hindi ka magmass testing ka mag-ipos-ipos ka lang kay kuan COVID-free mo magmass testing ka kuan gina for sure gid ako expected ko na iyang siling ko makuha gini number 1 pag mass testing ko outside Bacolod but sisto nga mga pag mass testing why na kami naka-mass testing kay naubos na sila tanan na sa relocation siguro ma-platin ko na ni sa by next week. Kag, numero 1 sa mga balita sa bunga adlaw, ang Chief Implementer sa Visayas IATF ang handa na magbiya sa syudad sa Bacolod. Iyaman suportado ang panawagan sa lokal nga panguluhan nga i-downgrade na ang quarantine status sa syudad sa MGCQ. Yaring report. Mga isa na lang kasemana nga magapabilin sa Bacolod si Visayas Interagency Task Force Chief Implementer Major General Mel Feliciano kag ang iya nga team bangod suno sa iya makabig na nga estable ang sitwasyon diri. Sa nagapabiling nga mga inadlaw, nagapaabot siya nga mas maganubo pagid ang kanamuon sang COVID-19 positive sa Bacolod. Kahapon 13 ang dugang nga positive cases kag 4 naman sang tinalikdan nga adlaw. Very confident the AOC can manage on its own because the systems and processes are already there, they are in place. So lahat ng mga interventions are being implemented smoothly down to the barangay level. So there is already coordination to the barangay officials. Suportado niya ang ginahinyo sa lokal nga panguluhan sa Bacolod nga i-downgrade sa Modified General Community Quarantine ang quarantine status sa Bacolod. We can still, or we can maintain and we hope to lower it. Also, that's the goal of the AOC. So pwede na siya mag-qualify sa MGCQ by the end of the month. Isa sa mga ginamonitor sa karon sang IATF nga mga LGU sa Negros Occidental amo ang Victoria City bangod may pagsaka sa kadamuon sang kaso sang COVID-19. Kaina, nagtambong sa pagsinapol sang Emergency Operations Center sa Bacolod ang City Administrator sang syudad nga si Dino Acuña para mahibaluan ang mga ginahimo nga tikang sa Bacolod para mapahagan-hagan ang kadamuon sang COVID-19 positive sa syudad. Local transmission is laban. The only good thing about what we are doing in Victorias right now is although taas siya, pero na-contain namon, kag na-trace namon ang history kung diin how did people acquire this, diin nga na-transmit, diin nga nakwa. So Victorias is able to carefully trace all of them and the patients and their contacts have been are in the quarantine facilities right now. Personally invited the COVID team of Victorias to be oriented here at the OC, although we already have some orientation.
Sa katapusan sa bulan sa Oktubre, mahibaluan kung pahanagutan sa National IATF nga maga-downgrade ang Bacolod sa MGCQ. Ginpadala sa Feliciano sa Bacolod bulan sa Setyembre, sang hinali na lang nagsaka ang kadamuon sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Kag sa Pampa Good Vibes, bisan pa nga wala madayon ang Mascara Festival Celebration subong nga tuig sa gihapon iniya mabatyagan sa isa ka dance video. Aton saksihan sa report ni Marcia Nuico. The Caribbean Disco Show. Wala man madayon ang selebrasyon sang Mascara Festival subong nga tuig. Ang Arsians Cheer Dance Squad amo naman ang nagdala online sang tuigan nga selebrasyon agud sa gihapon mabatyagan sang mga netizens ang espiritu sang maskara. Sa dance video nga ginubra sang Arsians, tila ginpakita ang pagsaot sa Mascara beat. Mga maduagon kag matahom nga face mask ang suksok sang mga dancers samtang yara sa nagkalain-lain nga mga landmark sa Bacolod. Ini sa piyak sang ginaatubang sa karon nga pandemic sang syudad kag sang kalibutan. Suno kay Rodney Mitz Ascalon nga founder, director kag choreographer sang dance squad, luyag sang dance group nga ipahanumdum sa mga Bacolodon paagi sa pagsaot ang mensahe sang Mascara Festival. We wanted to convey the spirit of Mascara, which is reliving or reminding Bacolodons the value or the character of being resilient and being strong, smiling amidst struggles and challenges. We are known for that characteristics. Wala maglaom ang dance group sang mainit nga pagbaton sang netizens sa ilang nga video. Nagkuha ini sang positive reviews kag feedback. As of press time, naglabot na sa 128,000 views kag 3.3k shares ang video. Gani dako man ang pagpasalamat sa grupo sa suporta sang mga Bacolodnon. It's nice to know that we're able to empower Bacolodnon and be able to uplift everyone's spirits during this time of pandemic. We were not expecting damo-damo na share, damo-damo of views sa among video, but namian sila sa videos because it brings back parang memories or nostalgia. They are being reminded to go back to Bacolod, they miss Bacolod, they miss Mascara Festival, and ang video nag-create some positive vibe towards this pandemic. Sarang makita ang dance videos ng Arsians sa ila sini Facebook page nga Arsians Cheer Dance Squad. Marcia Nuico para sa Digicast Negros. Kag amoy atong napulo ka mga nagapanguna nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat eksakto kag pata sa mga impormasyon. Kami ang padayon nga magapangalagad sa Negrosan. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subado. Mayong hapon.